balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangat ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes, katapusan nga petsa, katapusan nga adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta kamo sa sining adlaw mga kaaksyon, kabayuntang okslang kita sini mga kaaksyon. Pila na lang kauraso kag mangin alert level 1 ang syudad sang Bacolod, alert level 2 naman ang probinsya sang Negros Occidental. Pero hindi kita magsalig bisan alert level 1 kung sige lang ang pagpatumanta sang health protocols naton. Kag saway pa mabakunahan, sige-sige lang pagbakuna kay sigurado makamtan tagid, makuha tagid ang aton sining ginahingyo sa madugay ng tiyempo. Kung mag-zero inang kaso diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining pagpangalagad ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Subong gahon nagdeklarar si Negros Occidental Governor Eugenio Silacson nga magasuporta ini siya kag of course magabuto sa kay Vice President Leni Robredo for President sa May 2022 election mga kaaksyon. Si Vice Governor Jeffrey Ferreira kay Bongbong Marcos kag Sara Duterte, while si Gob Lacson ang kay Vice President Leni Robredo. Ay, perti sige basta sadya lang Oh, ay, terrible, no? Sige, sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan? Kalakip man sa aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon nga ginakamusta ta mga kaaksyon ta dira sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag broadcast sa sining udto sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal dalon ta karon dugay-dugay. Ang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia direkta sa Banwasang Binalbagan ini may kang tanano sa dakong grupo sang mga sugar planters ginreklamo ang pamalakat sang ila asosasyon. Mga miyembro nagtipon sa Biscom subong adlaw. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga balita ni Aksyon Dale Salazar, wala pa sang pamilya sang Bacolod nun nga OFWs nga nagatrabaho sa Ukraine nga nagdangop sa OFW Desk Center sang Bacolod City. Kalakip man sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, pagpatay sa anay Chief Security, posible may angot sa mga transaksyon niya sa duta kag pagbutang sa mga security guard suno sa kapulisan sang Police Station 2. Sa balita naman sa Nokpo, sa balita ni Aksyon Brian Morden, isa Escalante ho amay nga ginpatay sang bata iya sini iloy hindi na magpasaka sang kaso. Grabe man no, idundong na nung mga rasones sini nga ginpatay gid sang bata ang iya sini nga amay. Samtang sa sunod sang Kabangkalan, kawatan nagpakuno-kuno pasyente na dakpan mga kaaksyon. Sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Bureau of Fire Protection sa probinsya na alarma sa pagsaka sang numero sang sunog subong tuig. Sa balita naman, Uyab Aksyon Art Tayhupon sa special assignment, sini may kangtanan sa ginpatuman nga price o kung price freeze sang gobyerno angot sa presyo sang mga balaklon bangod sa Bagyo Odette natapos na suno sa Department of Trade and Industry. Kabalita naman sa aton sini nga mga out of town sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotti binigal nga pabulang sa isa ka barangay sa siyudad sang Cadiz, ginraid sang kapulisan. Mga bulangero nakapalagyo ho pero mga manok kag mga motorsiklo nagkalabilin. Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, pagpangampanya sang local candidates depende sa alert level system. Kag atong ang ipatawag sang Senado angot sa missing nga mga bulangero. Kag kaso sang COVID-19 sa Pilipinas maganubo pa sa 1,000 sa masunod nga inadlaw suno sa Octa Research. Kag work from home optimal o kung opsyonal na lamang ini sa idalom sang alert level 1. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kag ang mensahe ninyo. Jutay lang para maakomodar tanan mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Lunes, Pebrero 28, tuig 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 5 kag 30, liwat 5 and 30. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Ray Flores Baryoga, Christine Minias Villalobos, sa kay Alex Fuentes, Connie Laparan, may lang pamati, no? Justin Libran, and Elizabeth Gamala, Bernardo Albior, William Bolonia Minerva, Pelton Lipora, Freddy Poras, kay Erwin Mercano, Nelda Bilyote Olarte, Matit Anoya Ramirez, and Herdeliza Castillo Mahilom, and sa kay Rhea May Ladjo, Madam Virginia San Antonio Olpenda. May lang pamati. Likewise, sa iban pa naton nga mga kaaksyon, mang lantaw tadian na yo. Matit Anoya Ramirez, ara naman si Nida Bilyote Olarte. May lang pamati, no? John Randolph Roben, salamat gid. And sa kay Elvira Hilogo, Raymark Torino from DSB, no? Torino Resort. Kativer, sa kay Jason Castri, pa-shoot out lang sa Torino Resort. Kay Raymark Kamang Kag Jason. Ay, pertiara na si Jason Castri gali. Sa Torino Resort, no? William Bolonia Minerva, may lang pagpapati sa Barangay Alihis, Bacolod City. Michelle Castillo Marhin, ga-monitor man. Herdelisa Castillo Mahilom from DSB, may lang pagpapati ko ni Liparan or Laparan, no? May lang pag-monitor. Sa kay Jennifer Hormigos Mintor, salamat gid Jennifer Hormigos Mintor. Ayos, sige, daligid lang kay matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa... Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:13 ng aton oras, 12:13 na mga kaaksyon. Sanbay Aksyon Alvin Graba, kay kuhaon tanang balita mo sa aton sining patrol dugay-dugay, no? Live extension Balita, una sa tamang serbisyo. Atuantang balita ni Aksyon Alvin Graba, Bureau of Fire Protection sa probinsyahon na alarma sa pagsaka sang numero sang sunog subong tuig. Ay, gali ka. Pila ng sunog halin sa bulan sang January, February, dodo pa man ang kabulan eh. Ambot ko nagsaka ng numbers ni sang nasunog mga kaaksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, thank you gid daw ma-inspire man kita sa ginpadalo Sa nga, sa kwani sa mga balay na nga nasunog? Oo, sa sunog sa Bureau of Fire Protection siring ko. Okay. Maamo lang ni mo yung interview Oo. sigurado ma-kwan ka. Ma-inspire? Ma-inspire ka gid. Inspire, ha? Oo, kagay kagina kay Oo. bisan gani si Fire Superintendent Kim Sericio ang nagahambal ng all set na gid, no? Ang mga bombero sa mga aktibidad sa Bureau of Fire Protection sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kadungan ni Aksyon na Rex sa month-long celebration sa Fire Prevention Month nga umpisa na buwas nga adlaw Marso 1 na wasuro diri kay Fire Superintendent Kim Silicio ang Bureau of Fire Protection sa Negros Occidental nga Provincial Director nga sa diin ang aktibidad Aksyon na Rex ang pag-umpisahan buwas nga adlaw alas 6 paagi man sa isa ka caravan halos ang bilog nga kabanwahanan ng syudad sa probinsya ang magalibot paagi sa caravan nga may tema nga iwas sa sunog. Buwas ni? Buwas nga adlaw ni
action na Rex. Dala Simultaneous ni? Simultaneous ni siya. Actually, nationwide ni siya action na Rex nga karaban sang mga bombero. Kag 12 noon, basi makibot bala action Rex ang iban nga mga pumuluyo kay uwang bala action Rex. Ang mga fire truck o kung sirin kuha ni siya senyales nga mag-aumpisa na gid ang Fire Prevention Month Action Rex. Now, dugang pagida diri ni Silisio sa ginkaandan man sang ila sining hanay nga may mga assessment antes ang ining ginatawag nga kuan bala action Rex yung mga nagkakatabo sa sunog on the month of January to February 2021 kaga January to February man of 2022 kay na-alarma gid sila action na Rex kay sa January 2021 pagid lamang action Rex may ara mga structural fire, vehicular fire kag non-structural. Last year yan nagdangat tanan sa 29 ka mga sunog na tabo and that includes na ang structural fire nga 21, vehicular fire nga duha kag non-structural fire sang anom sang 2021 pero action Rex bulan naman sang 2022 nagsaka gid Tuig 2022? Oo, ini nga bulan sang tuig 2022 sa January alone action Rex 2022 may 59 ka mga structural fire, vehicular 59 fire. na? Oo, January 22. January pa lang? Oo, January pa lang action Rex 59. Ini nga February 55 ang sunog na record. So mga 114 tanan. 114 ang mga fire call ang narespondihan nila within 2 months lang? Within 2 months lang action na Rex. Grabe Oo, ba? grabe. Kung sumahon action Rex, kagbase sa pag-usisa man ni Fire Superintendent Kim Silisio, nagdangat tanan sa 115% o 115% ang ginsaka sang numero sang sunog ikumpara mo last year kag subunggid nga tuig kay bagay nga suno sa iya makaalarma ini. Isa sa mga bagay action Rex nga nagsaka ang sunog sa bulan sang January and even in February dumduma mo tong total blackout gid sa probinsya sang Negros Occidental bangod sa Bagyo Odette. Muni action Rex ang isa sa mga ginalantaw Manila kay ang kalabanan diri bangod man sa napabayan nga kandila o kung unattended nga mga kandila nga nangintunaan action Rex sang sunog. If you may remember dito sa San Carlos may napatay man na dito bangod man sa sunog, madamo man nga mga kabalayan. And ang latest man gani within the week this month lang action Rex sa bulan sang Pebrero over the week gani sa natabo sa area sang San Carlos may sunog. Ay ara man sunog action Rex sa Siray sunog sa iya may ara pagid sunog sa area sang La Carlota kung sumahon gid sa kabilugan gid nagdangat sa 114 ka mga kabalayan structure kag non-structural fire ang nasunog and that includes na diri action Rex ang sunog sa iya kapabayaan gid unattended nga mga kandila. Ari ang pahayag action Rex ni Fire Superintendent Kim Silisio. Base sa datos naton, sa record sa investigation naton, ang sunog in comparison last year sa January to February, kag sa subong tuig nga January to February, kadako sang ginsaka. Well, ang structural, subong, ang percentage ni 64% gid ang gin-increase. Ang ato naman nga vehicular fire, ang ato nga 2022, 8 incidents ang vehicular fire. So 60% na naman ang gintaas. Ang non-structural ini naga-involve sa mga katubuhan, mga sugarcane fire, post fire. Sa 2021 January to February is siyam ka insidente. Ang 2022 kadako sa mga sunog ta 42 gidya ka insidente. So 367% ang increase ta. At total 53 ka insidente sa 2021 January to February lang na. Kag subong duwa pa lang kabulan sa 2022, we have 114 incidents. So we have 115% nga increase ang sunog naton. So medyo alarma kita
we have to be careful, mahalong gigita dapat. Balan mo, duha ka bagay ang cause ang insidente. Failure sang equipment. Ang ikaduha, human error o negligence ang tao. Ining pagpabaya sang tao o nalipat ang tao. Ang top 3 tagid yang gintunaan sang sunog. Ang una-una, electrical connection. Amo ni mga short circuit naton, mga overloading. Ang ikaduha, unattended cooking materials o napabayaan nga mga linuto. Amo na ang cause. Kag ang ikatatlo nga, ang top 3 naton is ang mga napabayaan nga kandila. Ang ini nga ikatap 3, nagdaas ang unattended nga kandila ta is because nga nagkabagyo kita sa Disyembre. So, tanan kita brown out diri sa Negros, halos ang panimalay damo na sunog tungod nga napabayaan tang kandila ta. Magtulog kita dapat at yun. Tisyo napabayaan na labot sa mga lighted mga materials, light materials na kalasunog. Aksyon Rex ang kabahin gilamang sang pahayag diri ni Fire Superintendent Kim Celicio. Balita nagikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita sa patrol. Ang balita ni Aksyon Alvin Graba, builog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan. Aksyon na Dale Salazar, mapabakulod City Government Center. Way pa magkapagwa si Mayor Bing sang executive order niya angot sa level 1 naton umpisa buwas hasta sa 15. No? Dire kita na wala pa sang pamilya sang bakulod nun bla. Kung may bakulod nun gidman nga OFWs nga nagatrabaho sa Ukraine nga nagdangop na sa OFW desk sang bakulod. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, wala pagid mi isa ka pamilya ko na himata sa nga bakulod nun na OFW nga nagatrabaho sa Ukraine ang nagpadulong or nagdangop sa OFW help desk dira sa may second floor sa Bacolod Old City Hall sa idalam Action Rex ang Secretarial Concern Office ining pahayag ng Executive Assistant Ernesto Pineda kasunod sang nagasaka nga pensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine Action Rex. Suno kay Pineda nagpakig-angot sila sa OWA Provincial Office Action Rex kung malami gidman sa mga numero sa mga bakulod ng OFW nga nakaluwas sa pungsod Ukraine kag nagatrabaho pero so far nagaulat pa sila sang report kag feedback kung mayara gidman sa mga bakulod nun nga nagatrabaho sa among pungsod Action Rex. Suno kay Pineda nagapabilin nga bukas ang OFW help desk kay sa Action Rex nga mayara gidman ang mga nagakinahanglan sang bulig ini sila ang Kila tugani sa may Ukraine ka mga Pinoy Action Dale? Sa record Action Rex ang Department of Foreign Affairs mga around 380 ka mga Pinoy ang yara sa Ukraine. Pero white pass ang bakulod nun or negrosanon nga nagka-contact na? So for Action Rex wala pa sang feedback ang Secretarial Concern Office kay nagpakig-angot sila sa OWA Action Rex sa OWA kung bala mayara gidman sa mga numero Action Rex sa Ukraine lang na iya wala labot Russia no Ukraine lang. Yes sa Ukraine na Action Rex kay amo ginaang lubos nga nagakinahanglan sa mga repatriation
in kaso gidman nga may ara. Nagpasiguro si Pineda nga kon may ara gidman sa mga bakulod nun, una dili Action Rex nga proseso is ang repatriation process gid para masiguro ang ila sining safety Action Rex kag masudod ining mga livelihood support or program para sa ila in kaso gidman nga ini sila ang ma-displace from Ukraine balik diri sa may pungsod Pilipinas. Pero ti daw may ginakuno man aksyon dahil nga ti daw may ara pistoks nga matabo sa tunga sang Ukraine kag Russia. Yes, hopefully Action Rex mangin successful. Di ba pagkanto mo to sadto daw okay man ang tiyempo dito yan, no? Naglagaw ko to mga isang kadlaw. Tapos nagbalik ka man. Balik ko kasi lang sa kuan mismo, Ukraine? Sa Ukraine, Action Rex. Sige. Sige. Talang kadlaw kay kulang sa budget. Pamatian naton si Executive Assistant Ernesto Pineda. So far, subong daw wala pa. Ginaibalo pa namon ang region. Pero wala pa gyapon sila may report sa subong. So gina-search pa nila. Abi kayo ma-report na sila. Inang pa nila na sa national kung sino bilang nakalakat. Sige lang kung ipabalon, tagid ka na yun. Kung may ara na sila ma-report. Sa subong, wala man sang family o kung relatives nga nagkadto sa OFW desk naton diri sa Sectoral Concerns Office. Ang OFW desk ari di sa Sectoral Concerns Office sa Old City Hall. May ara kami di OFW desk officer nga sa subong gambal sila wala pa man so far sa subong may nagpalapit nagpaibalo nga may ara sila himata na ato dito sa Ukraine. Once na may mag-appear dira sir, anong help nga mahatag sang desk sir? At nang ibuligan sila anay kung paano sila makapauli kag tidire may balik Pinas mo hanap buhay parang hindi man sila mag-display may tagaan sila buligan sila nga maka-avail sila. Action Rex na batian si Executive Assistant Ernesto Pineda. Samtang karon sa gabi ginapabot nga magwa na ang executive order ni Bacolod Mayor Bing Leonardia sa pag-implement or mga guidelines sa pagpatuman sa alert level 1 na umpisa buwas sa adlaw March 1 until March 15, 2022 Action Rex. Kay usually ang ginahimo diri sa local ITF ag Bacolod DOC gina-adapt nila Action Rex ang mga guidelines nga ginalay down man sa National ITF sa idalom sang alert level 1. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Maka-action sa diin ka man sa Pinas, sa labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Aksyon Brian Morden, standby sa Nokpo, Aksyon Art Tayhopon, balikan talang kamuda dugay-dugay. Dili kita nayhopoy di balaga maghubi na may dardida.
Si Akson na Brian Morden sa piyang kalinya, way pa sa. O, tirahon tanay si Akson Art Tayhupon sa special assignments. Ini may kang tanan sa ginpatuman nga freeze o kung price freeze sang gobyerno angot sa presyo sang mga balaklono bangod sa Bagyo Odette na tapos na suno sa DTI sa Department of Trade and Industry. Yaring kaundan sa report ni Akson Art Tayhupon. Akson Art. Nagatutok liwat karon lang nga DTI Akson Rex sa ila sining price unit monitoring unit sa paglibot na sa mga malaligyaan alin sa pagkaon kag iban pagid nga mga nisisidad no, nga balaklon sa publiko right after nga nag-lapse na o kung natapos na ang ginapapanaog sang gobyerno national nga mando nga dapat may aras ang price freeze sa mga lugar especially nga Negros Occidental tinatambaan ng Southern Negros sang Bagyo Odette. Now, sunod na rin sa kay Ma'am Rachel Nopable, ang DTI Negros Occidental nga head, kang isa nilang ginalantaw diri kung anong epekto kag kung bala may aras ang panibagong isa pingigipagawa ang national nga DTI office. No, since nga ang isa sa mga balantayan subong amo ini ang epekto sa raw materials nga increase because sa pagtaas sa gihapon sa presyo sa gatong. Now, sunod rin kayo publish so far subong sa ilang latest nga price monitoring, way pagidman sa nagidog kon basic and prime commodities, may mga balaklon alin sa Pinas, pero ligad to mga 3% man lang ang increase. Bangod man sa gihapon sa mga expenses nga mo ginapil man sa mga manufacturers sa bahin sa DTI. So magapadayon sila rin after naging kakasining price freeze to make sure na wala sa mga negosyante kag wala sa mga nagabaligya sa mga groceries sa mag-take advantage matapos sa pagkakas sa ginpatuman na price freeze. Siya rin parayag sa DTI Negros. As of today, na-list na ang ating price freeze. Okay. Because sobra na kita 60 days, no? Sa pag-declare sa state of calamity. So, we are monitoring based on the suggested retail price. So far, compliant man ang mga firms. Kaya kung hindi na sila compliant, we send a letter of inquiry and then they reply to us kung na ang sobra ang ilaya sang sa suggested detail price. But generally, sa tagpamuno sa DTI Negros ang ginabantayan pagid in kaso ng mayroon sa ipatuman na naman yung pag-increase sa presyo sa petroleum products buwas kadlaw kung bala na ng epekto sa presyo sa mga balaklon. Aksyon at Tayhupon magka-aksyon na din kamay bahin sa Pinas. Laputon ka sa among balitang serbisyo sama-sama tayo. Pilipino na sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Akson Art Tayhupon. Matapos ang balita ni Akson Art sa iluhan tang balita ni Akson Brian Morden sa Nokpo, Akson Marlon Hinovi, Akson Eric Magbanwa, San Bayanay kay unahon tanayan ng Nokpo ho sa Escalante amay nga ginpatay sang bata yaho. Ay grabe no. Iloy hindi na magpasaka sang kaso. Kag sa kabangkalan to kawatan nagpakuno-kuno pasyente nakpan man ho. Yaring kaundan sa report ni Akson Brian Morden sa Nokpo, Akson Brian. Action Rex, wala na magwantas ang anak na patay niyang yasuring amay matapos ginlabo gamit iya ang ispading. Ini ang nagluntad Action Rex sa Sitio Fuentes, Barangay Mabini, siyudad sang Escalante. Kak natabo ini sa bado sang mga alas 10 sang gabi. Ining biktima ginkilala nga si Mariano Abirina, 46 anyos, samtang ang suspitsado nga anak ginkilala naman kay Vic Mar, 20 anyos. Ini tanan nagapuyo man sa among lugar. Sunod rin kay Police Lieutenant Colonel Rocky DCR, Hepe sang Escalante PNP,
ining mag-amay tupod malang nag-inom-inom sang makahulubog nga irinon. Sang nag-umpisa ang kinagamo kag una nga ginlagas ang amay ang iya nga anak kay labuon kun tani. O galing nakapalagyo ini sa likod nga porusyon sang puloy-an kag nakakuha ini sang ispading sa puloy-an sang iya utod. Pagbalik niya dito sa nabandit nga lugar, iya ginlabo ang amay sini sa nawong gitara ng igo sini Action Rex madamo ini nga kapilasan tugtog nga ini ang napatay dira mismo na patay ini. Ang suspitsado nga anak gilayon nga napuhang sang mga barangay tanod kag gin-endorso ini dira sa may Escalante PNP. Pero sunod diri sa pagpangusisa ni DCI sa suspitsado, ang ilang nga amay mapintas, ginaligar nga mapintas kay masami sila nga gina-testigo, ila binagid kung makainom. Rason ini, o isa ni sa rason kung nga nahimo niya ang pagpatay sa iya sini nga amay. Kay nasang aga, ang Iloy nagpadulong na sa police station kag nagpalayag sa kapulisan nga wala na sila sa intention pa nga mag-file sang kaso mangod nga ti ang suspitsado mismo ang bata gid man lang Action Rexa. Ari ang hepe sang Escalante PNP angon ni. Yes, talaga man to. Ako yung tatay. Ako babating na gano'n na nangyayari sa nangyayari na patay mo kanak yung pag-sarili naman. Ismulin na, pupunta dito yung nanay dahil pagiging na yung anak ko dito, naging na para mag-sakasa ng kaso. At unfortunately, sabi niya, hindi gusto magpa-file ng kaso. Dahil anak-morning niya yung suspect. So, ano ba sir talaga yung background ng tatay sir? Palagi bang inaaway yung pamilya nila? Parang gano'n? Ako din, yung sa anak na yun, sinasaktan sila, hindi kayo na nasilip sa buka. Siguro nagpunaw at ipapakita niya, sinasaktan sila. Ano nagawa ngayon? Ang porsyon sa palayag ni DCI Action Rex, sining mga udto, sining mga alas 12, so kay DCI matapos na ang 36 oras nga reglementary period. So ipapagwa na ni or silwayo na sa custodial facility ang ining suspitsado. Pero dapat magapirma gid ang Iloy o kung sino man nga himata sang affidavit nga anan interest na sa pag-file sang kaso. Samtang ang ibang nga balita isa ka pangayaw nga taga-syudad sang Dumaguete, dira pa nagapangawat sa syudad sang Kabantalan. Ining nasabot na suspitsado, gintawag sa ngalan nga si Randy Reyes, 73 anyos, may asawa ini, pumuloyo sang barangay Batinggil, syudad sang Dumaguete, Negros Occidental. Sunod rin sa pag-imbestigar sang Kabantalan PNP, kahapon nga adlaw, ining biktima nga si Allen Cesar Daraog, 31 anyos, nurse ini siya, dira sa may Lorenzo Zyco District Hospital sang Kabantalan. Nagakuha din siya sang vital sign sa iya sa mga pasyente sang matalupangdan na nagadalagan ining suspect pagpalayo Action Rex. So nagduda siya, gintutuan niya iya sa mga tag na butang dira sa may nursing station. Kag pagkakita niya bukas na, kag iya sa mga cellphone nga isa ka iPhone brand ini nga nagabalo sang 60,000 pesos ang dala na. So ang ginimo niya, ayo niya yung siring upod man Nurse Action Rex nga i-check ang iya siring cellphone via GPS. Kag dito na race ini sa GPS nga ato na sa barangay Tampalon, syudad sa Kabantalan ining suspitsado. So nag-report siya sa police na gilayon dito tuwan dito sa highway mismo nakitaan kag na-identify ining suspect na si Reyes. Ginpalapitan isang pulis kag ginpamangkot dito nga nagtuad siya nga siya ang nagkuha sa nasabit nga cellphone kag ara sa side pocket sa iya siring shorts.
Sa palayag padre sa kapulisan, nagunagin si Police Chief Master Sergeant John Derek Capunong, ang assistant investigator sa Gabantalan PNP. Nagligad nga si Mana, gindakop maning si Reyes sa kaso man nga pagpangawat dira sa Plaza Publika sa Gabantalan. Cellphone man. O galing nakagwa kay may piyansa suno sa kay Capunong. Pero subong, gininquest na nila ini, nagalaom sila nga hindi makapiyansa kay take ini siya ganit taga Dumaguete sa gin-check nila dito. May mga case man siya nga pagpangawat man dito sa Dumaguete o galing nagakagwa lang kay wala gid sang may nag-file sang kaso batok sa iya. Ini nga sambot nga suspitsado ginakabig man nga drug personality nagagamit man. Yung pamangkot naton kung may ginaistaran siya binatuloyan dira sa may Kabankalan, may ginaistaran siya sa may barangay Tampalon na amigo niya lang sa prisuhan kag subong upod na sila Action Rexa. Yari si Capunong angot sini. Ang gitasyon nga ang inakayan sa sero no di kaya na sa justify okay, so dito sila pagkabukan. Oo. Pero di yan ang naman yo siya no siya lang na ko di na ano di ba yan na niya na. Oo. Ang niya na suspicion na ano ang tao. Oy, okay. So ang gad dito na yo ito kay or wala lang dito ano pa ako. Siya na ang sapo ba yung sa insiya. Oh. Amalang palayag ni Capunong angot sining nasabi na pagkilala nga pasyente pero kawatan. Pakaronan pa ining mag-ululutod nga pinanglabo dito sa San Carlos sa ila upod nga nagapaniro sang pispis. Naglalisay sila action sa pispis nga ila sini ginpang tiro dira sa nasabit nga lugar. Malitagikan sa Nokpo Action Brian mo rin report mga ka-action dito man nga bahin sang Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sa kasama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo. Balikan talang karon dugay-dugay ang balita ni aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Plus ang ato sining nga mga out-of-town reporters. No? May tisianay kunang balangi mo sining alawa. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum.
The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo. Ayos kay Jocelyn Libon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit. Pastrana, dara sa Barangay 5, Bacolod City, may lang pamati Dari Pastrana and Gerald Gadudo, Maria Leia Marabayles Banaglorioso, then si Gracel Doroteo Latosa, listening from Purok Bagong Silang, Barangay Estefania, sa Latosa family dra, may lang pagpamati, no? Sa kay Gracel Doroteo Latosa, didingaluhamento, Lunila Tarusan, Madam Vergie San Antonio Penda, Dines Nuestro, and Jinky de Alagdon, may lang pagpamati, kag kay Biboy Villasor, Barisa Mayo, and Doc Matmayo, Noel Amar, Alex Montesa, Mr. Milili Oligo, Michael John P. Season, Lily King, Alma Oligon, and to all my family sa Barangay Pandanon, DSB, from Arizona, USA. No? Jenny Solgon, may lang pagpamate, and Ronnie T. Mananghaya, thank you, Gida. Jan Resisyo, si Jennifer Hormigos Mintor, John Randolph Robin, John Randolph Robin, sa kay Ria Miladjo, Ray Flores Baryoga. Salamat gid sa inyo sininga pagpakigopod. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Presyara tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plata. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad kay Norma Torreblanca. May lang pamati Norm, no? Kay Norma Torreblanca. Sige, kantuan taning balita ni Aksyon Marlon Hinovia, mapakapitolyo kitanay, no? Ini may kang tanan sa dakong grupo sa mga sugar planters kung ginreklamo ang pamalakat sa ila asosasyon. Mga miyembro nagtipon sa Biscom Binalbagan subong adlaw. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Asun Rex sa mga aga nagagadto personal sa mga Biscom compound sa barangay San Vicente, Banwas, ang Binalbagan, Negros Occidental. Ang pila ka mga miyembro sa Binalbagan Isabela Planters Association Incorporated o kung tinatawag nga BIPA sa ini sa 5 ka dalagko nga grupo sa mga sugar planters sa may Southern Negros Occidental pati halin sa Negros Oriental. Nga ila sila gina-reklamo bangod tuyag nila nga magpatigayon sang inspection sa record sang tanan nga business transactions sang sining BIPA. Malingwa siya nagsunurex ang nagreklamo pila ka miyembro ang ginareklamo among pila nila sila ka mga opisyalis. Ang nagaserbe na nga presidente sa nga BIPA amo si Mr. Francis Rojas. Ang office manager naman si Edgardo Hervasio. Now, mayara sila sanggin padalang letter request para nga magkadto, nakaschedule sa mga adlaw kag kaina sang aga, nakapadulong gini sila dara sa may kalatapan sang Bescom kag natubang nila ang office manager mismo si Mr. Edgardo Hervasio. Ila sila gina-question dire kung ano ang matutuod nga estado kon status sang sining asosasyon nila lakip na ang financial status. May mga aligasyon man sila nga pila ka mga issue silang cheque nga way naunod, no? Nagampok pla kon talbog nga cheque. Pila sining ka mga beneficiaryo akontani ila sining mabaton. Since October 1, 2020 up to the present, nga wala sila gintugutan pag-inspect sang tanan sa mga transaction ang BIPA nasaad pa nila diri sa pahinsang ila sa naging state diri nga sa section 73 sang corporate code of the Philippines. Dapat tugutan sila, no, nga magka-inspection sang records. Isa lamang sa mga nagreklamo diri ang miyembro nga si Melvin Yorong, taga-barangay Samak, Mabinay, Negros Oriental ini siya, kag miyembro man sang sining BIPA. Yari siya sa ato sining interview. May ara nga masiling nga way pa diri imot siki na amo na tapos mapuli na lang nya kinahanglanon di sa planters ang kwarta kay pagkasabado mas wildo gina sa mga tawo
Muna nga nagkadto kami dire karon kay gusto namo nga maklaro gyud kung ano ang BIPA subong. Ang makita namo sa libro kung ano gid ang standing sa BIPA karon. Halin pagsugod ko sang tubo-tubo, dire gid ko sa BIPA. Kay amo ang pinakahapos nga asosasyon nga ga-entertain sa mga planters. Ining BIPA ni ang ilang sa nga opisina ara man tara nahamtang sa Biscom compound. Pagpagkadto nila ginatubang man sila sigida sa office manager si Mr. Edgardo Hervasio. Suro kay Hervasio ginatugyan niya ni sa ilang sa nga legal counsel. Sa buong mga adlaw magapadala sila sang response sa ding sulat sa pila ka BIPA member. Yari si Mr. Edgardo Hervasio. We received their letter. Actually, the letter was dated January 17 or 16. We received it only last week, no? Okay. And immediately, we referred it to our lawyers. Sir, there's no problem about entertaining them, no? We'll give it to them. But now, I just called up the lawyer. We have to reply within the day. Because we are given up to February 28 only. So, ang sulat nila, nagkasiling, halin ang ilang sulat, ang ilang address is Biscom Binalbagan. So, we'll reply them according man sa ilang kinahanglan. You already have information from them, pati dira sila nga bagay. As of now, ang mahambal ko lang, no, we will entertain kung ano man gid ang request sa amon mga planters. Sa masunod nga adlaw balaunta kung bala nano ang kaundan sa nga response ang mga opisyal sa sining BIPA. Dalawang ko lang surek, singit ko ni, kay sabong adlaw, natutukan na gitman ang palamangkotaran kon bala, sino nga presidente ang pagkasuportahan ni Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Inanunsya gitman opisyal, na wala sa liwan, kundi si Vice President Lini Robredo. Ang grupo ni Robredo, natalana nga magpatingan man sa Grand Rally dari sa may Bacolod City, ay information nga nabaton nga ang venue sa Panaad Park and Stadium dari sa may barangay Mansilingan. Sabay sang Vice Presidente, question pa kay hambal ni Gov, ulaton niya pa kung ano gid ang desisyon or mando sa ulihi sa nga ila sining National Party nga Nationalist People's Coalition for the initial info na baton ni Gov Lacson nga daw tugutan ang mga miyembro sa nga mag-suporta sang ila sa nga dapat nga pagasuportahan prote hambal ni Gov Yahulaton ko yan ay official nga order sa amo sa nga partido. Yari ang confirmation ni Gov Lacson angot sa pagasuportahan niya nga presidente. I am confirming it. That's part of I'm going right now. I think obvious na, no? Many already manifested support. It's obvious already, no? That after the announcement of Mayor Lucita. Why am I for Lenny? I think I said this before. When we face our ballot on May 9, there's only one question that we should ask ourselves. Is who do you trust? And you don't even have to explain why you trust the person. So that's the main reason why I'm voting for any candidate for that moment. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaakson ni Akson na Marlon Heroya. Mga kaakson sa rin kaman sa Pinas labuton ka sang amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Akson sa Bacolod Akson Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo sa iluhantang balita gikan sa Bacolod City Police Office. Si Akson Eric Magbanwa maki-update anay tubla sang ginpatay tong Chief Security Officer tubla. Anay Chief Security Officer posible kuno mayangot sa transaksyon niya sa duta kag pagbutang sa mga gwardya suno sa kapulisan sang Police Station 2. Yaring kaunad sa report ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Akson Eric! Oh yes, Akson Eric, happy birthday! Ayun di purma. Happy birthday daw pa. Sulian mo pa kung imo niya buwas siya. Unahan ka kanay kay balog naman sa tirada mo. Okay. Agalin niya mo, no? So, happy birthday, Akson Rex, no? Sige Thank you. Sa imo da. Thank you. Matamati na ninyo ano na kamatamat na si Akson Almigrabaw. Na, matamat siguro pamutos.
Ayo di porma. Kay manog pauli na siya kay pizza dos man ang iya mo. Oo, kuha na siya. Pulo pa mutos na siya. Oo. Oo, kay ti kuan mo. Inog withdraw yan no? Ti uwi. Kay pag-texto kay na niya, the Miles Silingyara na. Nagkuara na, nag-text na to. Lupad na to gani. So, hindi siya maributan yun. Ako dugay. Pizza 28 lang gani. Subong. Oh, gani. Yara na ya. Yara na gani ang kayuhan Yara na, mata-mata na to. Ikaw na pagbalik yan, may ara naman. Nga? Nga kayo. Ayo di porma. Sabi ko may ara naman yung glass May ara naman tuhon. nga grasya Ti okay. Tiyan mo nang nami. Kay tapos gasto grasya naman mo. Tapos na ang tirada. Oo. Kilala. Sako-sako ko niyan Laban sako-sako pre Siriya pare, kabugaton ko anong bugat man. Yang dala ko, kung grabe dala mo saksako. Ayo di porma. Bugat na, pas ano na nga. Sako yung isudla ni Pare Alvin niya, Ano na dala mo pare niya? Sinabla, kung kabugat kita, Oo, bugatan sa. Kung ba, yawag rin si Marison yan at karon. Anong dalayaw? Ba, si kamuti kahoy na? Ayo di porma. Mga kuha ni Guro? Ano? Mga lubi. Duwalin sa talamnanan niyo ba? Ipagkagaw niya ni kay Marison niya. Lubing lahing gata. Gani. May mga dala sa kasagi kakamuti Kay Alin Liwe Himutiya Ano? May lang nga pagpamati Arlen sa kay Veronica Santillan Manukan birthday gali isang iyang partner si Jamie Manukan Happy birthday kay Jimmy Manukan Jaime kung Jimmy ni siya. Okay. Ayo di porma. Ara na ang kayuhan Ara na. Ginaputos-putos ato Ang kayuhan naubos na gani ito guro. Ayo di porma. Pagtimbre nga dani damay sa to na to sa nga sang ATM. Gali ka. Hindi ang second batch Atiway pa man. Ayo di porma. Inpas na siguro Ginapangamuyo kasi isa niyo. Hindi niya kabay pagantes ko magpuli ito may mga para may dugang-dugang kung hindi ka man pa rin mag-abot. At least pagbalik mo may ara pa. Birthday na sa pizza dos mo. Gani. Merkulis. Siri niya, ikaw na pa rin magbalik ka Wibes, Bernes Oo nga, wala na. May ara na siya nga niyo. Ayo di porma. Kaya karon pagbalik mo nga wala na. Karon ka ane, karon why na? Laban. Why na siya sang pintahon pagbalik ya pagpuli namor dang tira. Tinano ni? Ang ano? Ang pabuton tayo. Ayo di porma. Di ang chief security officer blan ni sa tuaw na nung progress ang kaso ni? Actually, gincheck ni Police Lieutenant dito Pastranang lugar bala sa diyan ang address ning iya security agency. Ay why na tanag na duwa nakatuig to nga why na to sa lugar. Why gigsis na? Why ni gigsis na gina-check pa gid nila subong kun base may-ari pa di bala opisina ang RHN Security Agency bla kay base makabulig-bulig panidugang sa investigasyon sa police kay so far ang ano to RHM? RHN security. RHN? RHN. Security Agency. Kaya mo rin gina-check pa ni Pastrana kung may-ari para di sa Bacolod. So, basi bala... Galing kay former manasa mo. Dugay na sa guro ng chief security officer. Former chief security. Basi bala mga Manila, Cebu-based ni blang opisina nila. Correct. Ay di mo di makitaan sa Bacolod. Pero isa di reaction Rex nga ginauso ang gulo karon sang pulis nato sa sinipagpatay sa iya itong igo sila madumduman 39 ito mo tatlo ta ka suspect ang nagtiro as if kada may kainit plan now may kainit gidya okay na sa adri ni Pastrana pagi man sa palayag sa iya sini nga pamilya nga naga-intra sa direct sa mga transaksyon sa duta gali. Initially, bawa may land conflict. Di siya niyang mapadala sang security. Gina-check pa ganin ni Pastrana kung ang security. Hindi ko transaksyon mga duta. Ate, dalawa ni tanan pangita na sa transaksyon ng duta kung may land conflict. Siya na mapadala sa security guard.
gina-check pa ni Pastrana kung security guard padala niya kung base mula bukos, blaw. Tapos kung magdaog ang tagihas ang duta, may bilang claimant, abi, ito ba ginakuha ni Saxorex nga porsyento kuno mo sa claimant kung magdaog ang duta, abi, sa kaso. Ito, isa diri sa magnalantaw, gini Pastrana nga base, posible may angot ni sa land conflict o sa duta ka transaksyon niya. Kaya basta duta ka dito yung tao, yak siya mangin matay, ginaya mo. Magulutot gani, laban na ito ko sa duta. Kaya mas mo nga ni siya ka-interest sa transaksyon sa komplikado nga mga duta, posible itong mga tao nga nagtiro sa iya, posible may kainit-kit, kaya mo na pagpati ni Pastrana nga posible sa mga transaksyon yun sa duta, Axorex, ang posible ginhalinan man sa motibo sa pagpatay sa sining biktima nga madumduman mo ang munisyo Silito, Villanueva nga taga-barangay Singkang, Pertidri sa Pero Gintiro. lapit-lapit sa transaksyon sa duta ni? Oo, kay TC Pabla, land conflict, may intra ka di mo sa land conflict. Tapos may padala ka di mo security guard, hindi masigurado kung basi bukos security guard ako na, no? Kaya mo nang isa sa mga ginarantao ni Lieutenant Pastrana nga base posible amo niya ang may angot sa sining pagpatay siya kasi dili nga may kainit atong 3 ka persona nga nagluthang sa iya. Kaya naman magluwas sina daw wala naman iban nga ang gulo mo o motibo bla. Ang parte sa drugs dito ate base kung sa kadugoy nang start na sa Barangay 4 base kung nagagamit-gamit pa na pro laban siling ni Lieutenant Pastrana diri gini sa duta ang konflikto nga ginatanaw niya sa sining motibo sa pagpatay sa iya Axorex. Yari sa Pastrana sa interview sa Action Radio. Initial din ang mga information, according sa utod niya mismo, yung iya sini nga obra, nagala, bigla, limbabi na land conflict, tapos ang isa claimant sa mga duta, ma-request ang security forces para i-deploy sa mga area, mo nang iyang obra. Diyos siya ang dala, i-deploy sa mga security guard, i-deploy dito. Ang question is, legitimate ng dalang guardia ang ginabutan niya dira sa muna land dispute. Tapos ang proceeding cam niya, amo na, kung magdaogi ang claimant, ang maklaim na nga duta, ito mo na may porsyento sa o kung ginatagaan sa person. So, it could be possible, may angot isa pagpatay siya, sir? Amo ginalandaw natin, angot ito yan obra. Kay as pala sir ang manera sa pagpatay, sir, ang mga suspect nga nagtiro, itong tatlo, doon may kainit, di ba siya, sir? Oh, may kainit yun, may kainit. Kay according sa yung living partner, nakareceive sa district na, amo na, magalong-halong ka, tamato naman tatingin mo nga pamilya. So, posible may nalapakan siya sa sining mga transaksyon niya sa land conflict? May nalapakan siya. Dalan mo naman nga daan, basta properties na gani ang pagay-suryahan. Ang tao yan, mangin matay ginadamo. So, ang focus ka na lang, i-try na mo na nga ilocate na yan niya na i-identify para makuha na mo na makadugang kami sa pag-profile kami sa iya. Bati makakuha kami sa information dito na makatagka-breakthrough sa kasungan. Axorex, si Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Chief sa Police Station number 2 sa interview sa Action Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Rick Magbarang sa Rima, kaaksyon sa di ka mga sa Pinas, labuton ka sa amang balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, Life Extension na Vitamin D3 anay. No? Nagasuporta sa mga katulanan naton kagang immune system ta ginabuligan yaman. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Lango sa isa ka barangay sa siyudad sang Cadiz, ginraid sang kapulisan, mga bulangero nakapalagyo pero mga manok kag motorsiklo nagkalabilin ho. Ay iti masadya ini. Sigano kundi lang malagyo kalatudas lang magkaladakpan sila. Yaring kaundan sa report ni Aksyon no Roger Gotib. Action Rex nagpatigay siyang raid ang mga katapos ang kapulisan sa sining illegal naman nga pabulang kung tari-tari sa bahin siyang Hacienda Estrella, Barangay Tiglawigan, sining siyudad sa Cadiz, apang sa sining operation sa kapulisan. Malayo pa, balana sa mga bulangiro nga ara na ang mga pulis, bisan pa nga nakasibilyan sila kag ang ila sini nga ginasakyan nga salakyan unmarked vehicle man. Resulta sini tinagdinalagan ang mga tao pero may nagkalawin. Amo ang apat tanan ka mga fighting cock nga ang duha sini o kung tatlo sini mga buhi pa pero ang isa naman ang may pilas nakahigot pa sa mga higadigad lang sa among bulangan kag may nabilin man nga motorsiklo duha ini kabilog nga mga motorsiklo ang isa diri ang iya sang motorposte isa naman iya sang Rosie mga pag-bulubag o pa nga mga motor nga nagkalabilin dito may ara pa gito malapit sa chapel nga nagkalabilin pero wala na pagdala sang kapulisan bangod kay daw mga distansya ini sa kining lugar sa diin ginpatigayon ang ini nga pabulang alas 3:30 sakla sang hapon kahapon ginpatigayon ang ini nga operation. So sakay Police Lieutenant Colonel Hiljan Bispis sa aton interview. Conduct ng raid sa Bulangan dito sa Barangay Tiglawigan, Hacienda Estrella. Natigayon natin ito nga ma-recover ang apat ka manok kag ang duha ka motor sa mga bulangero. Luckily, wala ang kaladakpan ang mga pamulang but we have identified those person nga nag-engage sa bulang ginapinguhaan pa nga mapailan ini sila sang kaso. Ang maintainer kag subong maliban pa nga ng pasimuno sa mga bulang identified sa kapulisan kag ginalantaw man dire nga kung sino man mag-claim sining duha ka mga motorsiklo nga ara karon sa custody sang investigation section o kung sang intelligence section ini man ang subject nga i-validate may ibo nga mapasakaan man sa kaso. So wala pa man sa gin-file sa kaso kay na pero padayon ang investigasyon sa kapulisan. Report ika sa tunal sa kandidaton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa hamon balita sa serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Gutenberg report. Sa Bacolod, aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib mga kaaksyon. Constipation ang problema ninyo. Balokang constipation is a mother of all diseases ini mga kaaksyon. No? Evergreen Herbal Cap Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga serbisyo. Kaligid ang mga kaaksyon na sanbayan ay Magabalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. This news sponsorship is brought to you Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Day sa Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni
Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga data. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong siring nga pangalagad, mga ka-aksyon, kita-kits na lang kita buwasa para sa dugang siring mga mensahe ninyo mga ka-aksyon kay kulabos kita sa tiyempo ho. Karon nga hapon mangin kaupod ta temporaryo anay si Action and Defensor sa This Is My Life program mga ka-aksyon. No? Sige, mapag-goodbye na kita sa kinanda na ko ang inyo sa ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong, mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas. Laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian